ang ginagamit nila Javelin missile. Ang gasugata sa tangke sang Russia, Javelin missile, lupok tanan. Amo di ginahimo kung ginom ka D3 sir boy. Ang immune system pamuyong lang. Kalma lang. Ang D3 ang gaatake. Pag abot sang immune system, manghimos na lang. Manghimos na lang sang patay, sir boy. That's why sa labot kung pigaw ang immune system, suportahan kagapon sa Yes, D3 dengue, dapat mag-D3 May ara kang ito ang import immune system. Impormasyon sa ikaayong lawas. Wala namin tayo. Ini naman si Doc Ramil Oy, magasiling ang Diyos magapakamay sa tuntanan, mag-aayogin sa madamo ninyo nga balatian. Impormasyon sa ikaayong lawas. Programa na nagbibigay ng tamang kaalaman tungkol sa karusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Oy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo para tuna o ipig-ibo pa. Tungod ang may tisi alkaline vitamin C mulawas aptik pirmi dili nakakapuyon tungod sa may tisi. Mighty C, ang alkaline ng vitamin C. K5. News FM. K5. News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Gusto kayong iningas marating sa bawat busis na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM! Ang News FM! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw. Sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo
Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM, Iloilo 88.7. Isimong nyo rasan oras sa Pilipinas, alas 9:34. Ang oras ang bilog na giradulong sa inyo sa kaluan sang klinika DTX 500, The Superior Antioxidant. Kagbuilog man nga ginadulong sa inyo sa kaluan sang klinika D3 Bio, the antiviral and antibacterial specialist. Kalsyo man ginadulong sa inyo sa kaluan sang Mighty C, the alkaline base nga vitamin C, kag extend for supplement for men. Kagsubuman ginadulong sa inyo sa kaluan sang klinika DTX Coffee Mix. Nakakafe ka na, nakadetox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one. Ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 Night Watch. K5 Night Watch, programa nga magahatag sang pinakaulihing nga mga balita kag mga hitabo sa tion sang kagabihon. K5 Night Watch. Night Watch, ang inyo tagabantay sa tagsa kagabi. Kag karon ang inyo anchorman kag K5 June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch.
K5 Night Watch. June Alojado Capullo. K5 Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Capullo. K5 Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Capullo. K5 Night Watch. Oras na ton mga ka-K5, nakalabot kita sa 39 minutos na ang nakaligad sa alas 9. Sa liwat, may gabi na sa inyo tanan, may gabi sa bilog nga Western Visayas. Ngayong gabi sa aton mga kauturan sa 180 ka mga barangay siningaton syudad sa pitutanan ka mga distrito. Sa mga taga-distrito sang Lapos, Lapas, Haro, Mandurriao, Molo, Arevalo City proper. Kag sa aton man tanan nga mga tagparamati sa 42 ka mga banwa. Kag isa ka component city sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahan sining aton pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kapisaklan kag Antique. Sa mga taga-Romblon, Ormoc kag Masbate. Lakip na sa mga taga-isla sang Palawan, Mindanao, Cebu Island. Kag sa kutob sa marabutan sang aton nga pagwaragwan. Sa inyo tanan mga ka-K5, mayong gabi na. Kag welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa paratuntunan K5 Night Watch. Sa kinandan mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalagad, liwat kita nga baga talakay nasang ila ka mga dragko nga mga issues, mga top stories of the day sang balita lokal, nasyonal kag international. Mga mainitinit ka nagabaring nga so nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong gabi diri sa aton nga pagpangalagad. Sa kinandan, maging kaupon man aton karon na mga balita na kag information halin sa aton nga mga K5 patrol reporters. Ay kang tanan sa ilang nga mga tipo na nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Kung naton karon sa patrol, si K5 Aron na, K5 Aron Lloyd Rifuyo. Samtang mga balita magka-informasyon karon. Pao nato nagikan sa iban pa naton nga mga reporters. Bukod naman sa kay K5 Kim Kaluyo. Mga balita man yung tipo ni K5 Alex Escalante nagikan sa Iloilo Provincial Capital. Kag subong man mga informasyon nagikan sa Iloilo City Hall with K5 Jenny Kauyunan. Pila man karon ka mga follow-up reports. Nagikan naman kay K5 Karen Badilla. Samtang mga dalagko man nga mga balita national kag international. Aton man pao na mga pila ka mga latest nga follow-up report sa mga dalagko nga mga balita nagikan sa ato nga news center. Tungkol sa kay K5 Sunny Punay and K5 Aliera Joy Apit. Sa kinandan, ako naman yung K5 June Alojado Capullo. Nag-welcome gid sa inyo tanan-tanan diri sa aton nga pagpangalagad mga K5. Today is a Thursday, August 7, 2025. Kapit sa 7 na kita subong edisyon mo daw mabalaan galino. Agosto 7 na kita subong na edisyon mga K5. Diri sa ato sining nga pagpangalagad daw mabalaan sige-sige kadasig sang ato sining nga mga inadlaw, kadasig sa mga inuras. That's why kadasig sa aton magtigulang aragay sa kalainin. Oh. Kamusta na kamuda? Sa aton nga mga pumuluyo nga nagamonitor na subong nga gabi diri sa aton nga pagpangaragad. Sa especially sa ato sining nga mga followers
sa K5 News FM Iloilo 88.7 Facebook page. Kag sa aton man sining YouTube channel ang 88.7 K5 News FM Iloilo. Kag sa mga naga-follow man sa Facebook page sang June Kapulot News Live. Mayang gabi sa inyo tanan-tanan ha. Tanan nga mga OFWs. Tanan-tanan nato ni mga kauturan nga mga ara sa abroad. Mga seafarers, mga bakasyonista, mga tourist, local and national tourist, good evening. Sa inyo tanan-tanan. Sa aton man nga mga tagpalamati sa aton nga mga followers, ang mga tagpalamati diri sa aton sa syudad kag probinsya sang Iloilo kag sa Western Visayas. Sa tanan-tanan nga mga drivers, tricycle drivers, taxi drivers, tanan-tanan nga mga driver, sa mga jeepney drivers, mga old model man daw kung mga tradisyonal, kag mga ining modernized nga mga jeepney nga naga-tune in sa FM band sang 88.7. Ayong gabi gid sa inyo tanan-tanan. Welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa K5 Nightwatch. Ano karon na mga pila ka mga dalagko na nga mga balita kay informasyon nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi. Sa aton karon nga mga pila na ka mga headlines sa mga balita lokal. Sa balita lokal, 3,000 ka mga minimum wage earner sa Western Visayas naka-avail sang 20 pesos kada kilo nga bugas suno sa Dole, Region 6. Diba? Mga minimum wage earners, magambal kita nga minimum wage earners, ang ila sinasweldo nga ginabaton kada adlaw kay 513 pesos. 513 pesos ang ila nga ginasweldo kada bulan. Amo na siya mga ka-K5 ang minimum wage. Subong diri sa aton sa may Western Visayas. Dito sa iban nga lugar, like for example dito sa Luzon area, Metro Manila, medyo mataas-taas ang ila to nga minimum wage. Para sila sa mga 750 bala mo. Ang ila sini nga adlaw mga ka-K5 diri sa aton niya is 513. 513. Nagluwas gid lang kon madayon tong kuan ang ginapropose nga to sini nga kongreso nga dugang nga 200 pesos nga kada adlaw kon daily sa tanan nato sini nga mga sa ato sini tanan nga mga mamumugon. Tanan naton nga mga mamumugon kung may-ari sini mga ka-K5 nga bayad nga tag sweldo nga inang ginabaton kon madayon ato ang ginapropose ang sang House of Representatives o sang Kamara na magasaka nini sa Senado kag kapanitan nga mapa-aprobahan sa Senado kag magsaka sa opisina sang presidente ka maaprobahan 200 pesos nga dugang pero daw labo pa to. Layo pa to. Labo pa to kay 500. Kasi kung magburukay pa ning aton nga mga bigote, antes nga maaprobahan. Puro man tanan to nga daan, ganti kabalo naman kamo sako subong daan naton nga Senado sa impeachment complaint kay Vice President Sara Duterte. Pero subong kasi madula naman na kay gin-archive naman to, butang naman to sa kwan. Inatago na to nila sa sulod sang ila sini nga mga buon-buunan. Mga ka-K5 ay way nagdaog mga ka-K5 ang isa ka ginata proposal nga motion ni Senator Tito Soto nga i-on the table ang ining kwan nga impeachment complaint kontra sa kay Vice President Sara Duterte mga ka-K5. Mintras nga wala pa magwa kag mag-abot ang resulta sang motion for reconsideration nga gin-file sang Kongreso mga ka-K5. Di ba? Dali kayo gin-kasugta na ini sang 19 tanan ka mga senador nga kinanglan ni archive ang among impeachment complaint, article of impeachment kontra sa kay Vice President Sara Duterte. So, na muna. So
ining 200 pesos nga dugang yati, why na to tsansa siguro pa. No? Kaya mo niyo, ang mga nakabaton ko no, nga mga 3,000 ka mga minimum wage earner sa Western Visayas, nakabaton ko no sila sang tag 20 kilo kada kilo nga bugas. Wow, grabe ha, nami Di nga way man kami nga way kami katilawaw. Oh, di bala minimum wage earner makita kay 500. Ikaw minimum wage earner ka man, di ba? Tamo ko sa mga kilala ng mga minimum wage earners. Why man sila baton sila sang 20 pesos now? Sa amon niya okay lang kami. Sa amon diri SK5 News FM okay lang kami nikmik baton sina. Kami mga pila kita ka mga kilala nga mga trabaho nga mga minimum wage earners. Gaway man nakabaton. Pero sige lang, don't you worry. Kaya ito nagkaroon ng istoryahan kakwaho ng mga balita ka informasyon. Nagikan sa ato sini nga mga KK5 reporters samtang sangguniang kabataan na ginahanda na nga programa para sa mga kabataan sa Iloilo City. Dapuga gid. Subong lang kamo ka kuan ha, subong lang kamo naka paminsar sinaha. Kay nagalapit ang eleksyon sa barangay kag SK eleksyon ha. Nagligad ni gapawala kamo da. Daw mga wala kamo pulos, daw mga inutil kamo da sa City Council. Daw ay isang representante ang mga kabataan naton. Ilang tawa mga kabataan tabala. May nagasaway bala sa ila. May nagahimo bala sa ila sang mga maayo kag mga programa para sila para nga maguntat sa siyang pag-intra sa mga grupo-grupo ni o sa mga gang-gang ni. Wala. Subong lang kamo nagpakitang gilas. Tangod kay lapit na lang barangay kag SK eleksyon. Huwag pa man ma siguro. Kag wala pa sang kasiguruhan kun bala. Hindi ini madayon mga kaki-5 ang barangay elections mintras na wala makapirma ang presidente sang isa mga kaki-5 kakasuguan nga nagapauntat o kung nagapuspon sang eleksyon sa barangay sa maabot nga December 1, 2025. Mintras nga hindi ina mapirmahan sa presidente, sigurado mga kaki-5 nga madayon gidyang barangay eleksyon sa December 1. Kita nyo nga to sini nga mga barangay nga to sini nga Comelec nag-open na gani para sa mga new registrations sang new voters naton. Ini magatapos sa palaaboton nga Agosto 10. Silingon until now sige pa ilang pagbaton. Natapos pa ini sa Domingo mga kaki-5 ang pagbaton sa mga pagparehistro sa mga new registered voters o mga new voters mga kaki-5. That's why hindi ka mo magkampante sa mga barangay official dira, hindi ka mo magkampante nga malawigan pa, nagalawig pa inyo sini nga mga termino hasta sa panabuton nga November. Kay mintras nga wala ni President Ferdinand Marcos Jr. wala niya mga kaki-5 mapirmahan ang ining kasuguan nga nagapapuspon sang barangay eleksyon mga kaki-5 dayon nun ginayang barangay eleksyon sa December 1, 2025 kay nakabasi ina sa aton nga konstitusyon. Soryahan tanay karon mga kaki-5 diri sa ato sini nga pagpangalagad samtang Iloilo City Police Station 8 padayon ang backtracking sa dalan nga posible ginlabayan sa mga suspect sa pag-hold up or sa hold up incident nga nagluntad sa distrito sang Lapos at balang manugbaligya sang alahas mga ka-K5 nga nag-meet up sa iya sini nga ka-chatmate nga kuno buyer o kung mabakal sang iya nga alahas nga sa kadamo sa mga lugar nga meet up niya nga dito sila yung nag-meet up mga ka-K5 sa maligwin nga lugar tuyas may Lapos man may barangay Lubok man damo sang mall like for example kung dira ka mo yung nag-meet up sa mall sa mga dagko nga mga mall diri pwede gila ka mo ka-meet up dito ka mo yung nag-meet up ya sa mga maligwin nga lugar anong nga klase na yaman huwag ka na nagduda sina huwag ka nagduda sina nga ang ginabaligya mo taglinibo-libo nga balor sa ilahas dito kay mo i-meet up sa may sa may mga maligwin nga mga lugar. Mga amo na gani dapat abansi dayon ang imong nga thinking, dapat advanced thinking ka na dayon.
Sulod sa pinsan mo. Nga dito gini kami mamit kay kalayo mo sa tuman. Ari na gini sa may mall. Kadamo tawo. Tawhay pa, air condition pa. Ito kay mo sa mga hilit-hilit sang dalan. May ko nang ginabaligya mo mga pipitsugin lang. May ko nang ginabaligya mo 1 kilo sayan kay. May ko nang ginabaligya mo 1 kilo nga bangros kung ano da. Mambal ka nga hindi pwede sa mall ni kay kung sa mall ni may makuanim lang sani. Dito lang ni Guros Kili dalan kami mahatagayo. Ang ginabaligya mo alahas Maria Ihunis di garapon ni Santissima man. Sige yung backtracking nila kung sa diin. Ang cellphone nga nadali di na to may makita. Di ba na daw may iPhone kung nang nadalahig? Yung iPhone why ma-backtrack o why mabalaan kung sa di na to napatay na to. Napatay na, why na nagasige kag hindi na makita ang iya sini nga GPS. May GPS ng mga iPhone, mga ka-K5. So, istoryan, tara karon mga ka-K5 diri sa ato sini nga pagpangalagad samtang sa iban pa naton nga mga balita kag information. Iban pa nga mga headlines. Fish vendor nga suspect nga nagransak sa grocery store sa probinsya sang Guimaras. Napasakaan na sang kaso nga 2 counts of robbery. Amo na ni naga-epekto nang ginatawag naton kay 500 nga tigkiriwi. Basta gani nga mag-epekto ng tigkiriwi, amo na sang mga kaso kalabanan, robbery, hold up o hindi gani mga pagpangawat, pagpangransak, pagpang-hold up. Ara na naga-epekto na ang tigkiriwi mga ka-K5. Amo na kalabanan bulan sang July kag sang August mga ka-K5. So yan nato na karon mga ka-K5 diri sa ato sini nga pagpangalagad dirigid lamang sa K5 Night Watch. Samtang sa ato naman nga mga balita nasyonal mga ka-K5. Sa aton nga mga headline sa mga balita nasyonal, si siblings nagapabilin nga pinakamanggaranon sa pungsod kuno diri sa Forbes Asia. Sabi ko na nalampasan na sila ni sino gani niyo inang nagiyabla sang More Electric and Power Corporation. Sino gani na? Why pagali? Sino nagapasunod? Si siblings Butchilingon ti silang mga pangkabilugan nga mga kabataan. Mga kabataan ni Henry C. Pagiya sa mga SM Prime Holdings, pagiya sang SM City, pagiya sang kamo nga mga pila ka mga dalagko nga mga establishmento diri sa bilog nga Pilipinas. Ang pamilya C, sila kuno gyapon ang nagapanguna nga mga pinakamanggaranon diri sa aton sa Pilipinas. Kuno diri sa Forbes Asia. Samtang Vice President Sara Duterte ginkilala ang desisyon sang mga senador sa pag-archive sang articles of impeachment kontra siya subong nagpatawag sang preskon wala labot sila celebrate subong si Vice President Sara Duterte upod sa iya nga mga tinawo, upod sa iya nga mga kalyado kag sa iya nga mga mga supporters. Pangod sang ginhimo sang ato sini nga mga senador nga 19 kabilog nga mga senador ang nagboto para nga i-archive ang amo nga articles of impeachment kontra sa kay Vice President Sara Duterte. Sa malipot nga sugilanon, napatay na ang impeachment complaint kontra sa kay Vice President Sara Duterte. Pero pwede ini nga ibalik mga ka-K5 ang pag-file sang article of impeachment kontra sa kay Vice President Sara Duterte sa masunod nga tuig. Kay wala man niya nagakahulugan nga si Vice President Sara Duterte wala kontra or ginatawag naton nga wala sala. Ka-K5, wala man na nagakahulugan nga wala sa sala. Ini mga ka-K5 in-archive sang mga senador ang among article of impeachment kontra kay Vice President Sara Duterte pangod mga ka-K5 sa interpretasyon sang aton nga Korte Suprema. Nakitaan ini diri nila sang ginatawag nga unconstitutional
o silingon hindi makatarungan nga klase sang may mga violation, may mga paglapas sa ato sini nga konstitusyon. Ang ginhimo sang mga kongresista nga mag-file sang 4 tanan ka complaint, impeachment complaint within a year kontra sa kay Vice President Sara Duterte. Within a year. Sa sulod gid lamang sang isa ka tuig, nag-file sila ya sang 4 tanan ka mga impeachment complaint. Amo na ginambal ko bala. Sobra ka pulok-pulok abi mong. Sobra nga pulok, nga sobra nga pinasikan. Kalabanan sining iban sining nga mga congressman, do mga abogado man eh. Ang iban sini diri na sobra ka alam man abi. Nagsobra-sobra ka alam ilabi na gid ining mga mga iban nga mga congressman sang una nga ara sa sa idalong sang mga panawag sinigani sa ilaw, mga makawala blaw. Damo gini sila tong nagpinasikat kag naghambal nga kinanglan failan gid kaso. Purulok-pulok sila. Lang tawa ko ni pati pagdaog sang ilang nga mga sa ilang nga mga party list nagkaladula, nagkalatal-tal pati ira nga mga party list. Anong rason? Tungod makakifab sang sobra nga pagpulok-pulok abi nila, nakapakita na sila sang manami nga imahe sa ato sini nga mga pumuluyo. Pangod sang ilang nga ginhiwat sa tunga kwadkom. Tugangan pagin makakifab nga init pagin ang ulo sa ato sini nga mga pumuluyo bangod kay malit mga kaki-5 nga former president. Damo man sang hinimuan diri sa aton sa Pilipinas si former President Rodrigo Roa Duterte. Mga kaki-5, damo man sa mga hinimuan diri sa aton sa may Pilipinas hingagaw gid nila nga kakwaon to sa nga kwaon kag ipadala dito ya sa ipadala sa dahig Netherlands. 82 anyos na. Pwede man siya mapriso diri sa Pilipinas nga dito mo siya ipapriso to ya sa may Netherlands man. Nabala mo na gid nga hindi na to ya lugar. Kantawa kundi ang tanan-tanan mga kaki-5 nga mga kasuguan nga ginapatuman nila to amo to ya imo nga sundon. Hindi ka na makapahilabot dito kaya ara na sa ilang nga jurisdiksyon. Kakason mo nga diri sa Pilipinas, pwede man sa madako, pwede man sa mapriso, pwede man sa mafailan kaso di. Naway nagit kita sang korte diri nga magdisiplina siya kung may sala siya. Kay hindi bala sa aton nga pagka-insindi. In my understanding nga mga ka-K5 ang ICC makapasilabot lang ini sa mga pilaka kaso sa gobyerno o kaso sa tagsa ka mga nagkalalain nga pungsod once nga wala na naga-function ang ila nga judiciary, ang ila nga wala naga-function ang ila sini nga hudikatura. Way ga function hudikatura tadiaw. Kapamatbat paganing aton nga hudikatura diri mga K5 sang article of impeachment nga unconstitutional o hindi bla? Amo ni may posibilidad ginhalinan kung nga ang naakig ang mga pumuluyo sa sining pagpadala sa kay digong to. Lantawas ang sobra nyo nga pulok. Ninawadaan pa kamo. Imbis nga pasalamat na kamo, panamit-namit pa kamo. Kay siling nyo, grandstanding kamo, kay may kwadkom kamo. Igo dayawon kwinta. Pumalos ang mga pumuluyo, nagkalatak-tak sila. Waay sila nagdararaog. Ang ila sining mga ang ila sining mga kandidato, ang ila nga mga party list nagkalatak-tak. Mga kakipay. Kasi nga bing nagakontrata ni sa ila pero amo na sang kamaturan gina-report na to, gina-plasta na to sa inyo. Amo nang kamaturan, amo nang natabo. Now, gina-interpretar sa nga to sila nga Supreme Court mga ka-K5 nga base diri sa aton nga konstitusyon kabutang diri nga kinanglan kung mag-file ka sang article of impeachment sa imo nga gusto nga i-impeach nga mga public official diri sa aton nga gobyerno, dapat isa lang kabes sa isa ka tuig. Nga
nagpinulok-pulok to sila mo ang mga taga-Quadcom gito. Ilang-ilan niya ako ma-file man ko kwan impeachment. Ako pagid, ako pagid, di man. Yun ito gaplak. Kamo magyapon may sala sini. Sa malipot nga sugilanon, siguro nabulagan kamo bangod sang sobra-sobra ninyo sila nga pagpasikat. Sabi nyo mataktak nyo ng mga Duterte. Masakam nyo ng mga Duterte. Nabulagan kamo. Nalipat kamo na mayara gali isang kasuguan nga nagahambal nga dapat kung mag-file ka sang impeachment complaint dapat isa lang. Isa lang dapat kabe sa sulod sang isa ka tuig. Ayo tani balago nang gin-impeach nyo sari-sari nga tawo. Like for example, kung nag-impeach mo, kung may gin-file ka mo nga article of impeachment sa 4 ka mga tawo, sa tag-isa-isa ka impeachment complaint, pasi pwede siguro galing kaya ang gin-file nga impeachment complaint, 4 ka beses gin-file sa isa ka tuig, pero isa lang ka tao ang gina-complaint. Isa lang ka tao ang ginapa-impeach. Kundi sa rurot o gaplakin. Yan. Amo na siya mga kakifay. Siling ni Marita Lia Michelina niya, hindi man Congress na nagpadakop sa kay PRRD, sir. Hindi man gani. Pero sino naghimo sang Quadcom? Hindi bala ang Quadcom, amo na siya ang ginhalinan kung nga nagindakop si PRRD. Nag-create sila sang Quadcom. Ito balang Quadcom bla. Sila sadto ang nagpagwa sang hala tanan nga mga investigasyon amo nimo to. O hindi bala? Kag amo nang rason naging filean kuno kaso sang ICC. Gaplano man sila to nga filean kaso si PRRD. Quadcom to mong ginhalinan. Mga ka-K5. Isa nang sa Congress na ang Quadcom to mo tong numero 1 ginregapulok. Hindi gani Quadcom. Hindi gani Congress, pero ang Quadcom amo nagpinasikat. So, amo na mga ka-K5 istoryana to nagkaroon diri sa ato sini nga pagpangalaga diri gid lamang sa K5 Night Watch. Samtang sa iban panginaton nga mga balita, panaton nga mga balita nasyonal kang mga balita internasyonal mga ka-K5 istoryahan taman diri sa ato sini nga pagpangalagad. Si Russian President Vladimir Putin nagpasugot nga makigsapol sa kay US President Donald Trump. Yun di na-meet sila, mistoryanay sila. At opisyal kontra sa opisyal man dapat istoryahan gina. Di pwede nga mag-ilinaway ka magira nga wala sa istoryahanay. Kaya hindi na nauso yung subong niya ang baslanay isang bala. Ang uso subong dapat istoryahanay. Kahit pwede malang maistoryahan ang mga gusot o kung mga pila ka mga balana. Kung anong mga balana sang tagsa-tagsa ka mga pungsod, kinahanglanon nga mag-istorya ang mga leaders. Kaya nga pagwas nga hindi mag-isindihanay kaya hindi maistoryahanay ang mga leaders, pag hindi mag-isindihanay ang mga leaders, nagaresulta inasang kinagamo ang maapektuhan sila, ang mga apektado, amo mga ka-K5, ang aton sini nga mga pumuluyo. Amo na sang matabo kung waay sang ginatawag naton nga pag istoryahanay, pagbailuhanay sang mga tinaga kag pag-istoryahanay, kag pag-isindihanay ang tagsa-tagsa ka mga lideres, ang tagsa ka mga pungsod mga kakipan. Istoryahanay bala nang kinanglanon, hindi bla? Yan tara karon diri sa ato sini nga pagpangalagad mga ka-K5 samtang karon sa ato sini nga pagpangalagad sa ato nga pagpanumbalik. Waon man naton mga ka-K5 ang mga impormasyon. Ang latest weather report nagikan sa aton nga Pag-asa Iloilo kag subong man ang sitwasyon sa palibot sa ato sini nga syudad sang Iloilo mga ka-K5. Ato na karon nga pagakwaon ang mga informasyon diri sa aton nga pagpangalagad diri gad lamang sa K5 Night Watch. Ang mga balita nga inubatan ng buylog na nga ginadulong sa inyo sa Kaalwan
sang klinika DTX 500 kag sang Mighty C. Ini mga ka-K5 ang ini nga mga produkto ni Doc Ramil Oy. Klinika DTX 500 kag Mighty C. Importante ni para sa aton kaugalingon. Bangod kay nagabulig ini para nga mapagar ang mga nagkalilain nga mga balatian para sa aton nga lawas. Bangod kay ang klinika DTX 500 ginatawag naton nga super antioxidant. Kag ang Mighty C naman isa ka alkaline based nga vitamin C nga ginatawag naton nga immune system booster. Ang kombinasyon sang power duo sang klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center nga klinika DTX 500 kag Mighty C maayo ini sa tanan nga mga pamaratian katulad sang pag-prevent sang high blood hypertension, kag subong man sa iban nga klase pagid nga mga pamaratian katulad sang breast cancer, katulad sang prostate cancer, lung cancer, brain cancer, breast cancer, kag cervical cancer, kag sarcoma cancer. Sarcoma cancer mga ka-K5 mamugin ng pinakadelikado kung once nga magtapik sa aton nga lawas kay nga ang sarcoma cancer mga ka-K5 isa ni siya katumalagshon nga klase sang cancer. Pero amo man isang pinakabudlay bulngon ilabi na gid kon late stage na. Actually duha ka klase sang sarcoma mga ka-K5. Mayara nga soft sarcoma or soft tissue sarcomas kamayara man nga bone sarcomas. Halos 60% sang sarcoma nagatubo sa aton kamot o kun sa tiil, kag 30% sa aton tiyan o kun 10% man sa aton nga ulo o liog. Mga pila ka mga factors nga nagapataas ang risgo sa pagtubo sang sarcoma nga cancer amo ang history sang radiation therapy, chemical exposure, malawig mga ka-K5 nga paghubag sang ato sini nga parte sang lawas, genetic disorders o kun may family history sang cancer. Mga usual mga ka-K5 nga mga sintomas ng sarcoma amo ang pagsakit o kung paghubag sang tiilta, kamot, balikawang, likod, tiyan, hindi mag-iho nga mga joint, hinali nga pagkabali sang tulan, bisan hindi kag wala pa sang mga rason-rason mga ka-K5. So likawan nato ng sarcoma kag iban pa nga sa isang mga cancer. Mag DTX 500 kag Mighty C kita adlaw-adlaw. Kay puno ini sang anti-carcinogenic properties. Ang DTX 500 agod nga punggan ang pagtubo sang mga bukol sa aton nga lawas. Mataas kag masaligan ang potency sang flavonoid kag polyphenols nga nagahalin sa DSE sang DTX 500 batok sa pagdevelop mga ka-K5 sang cancer. Mighty C naman isa ini ka alkaline vitamin C mga ka-K5 ang kampyon nga immune system mediator nga nagapakusog sa immune system capabilities agod nga patyon ang mga naguba nga mga selula sang aton nga lawas through apoptosis bago pa man nga mag-mutate kag mangin kanseros. So hindi nyo na paghulaton pa nga magtubo ang mga bukol-bukol sa lawas naton. Proteksyonan ang aton kaugalingon DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw naton nga pagaimnon. Klinika DTX 500 kag Mighty C bakal ninyo sa tanan nga mga butika nationwide kag mga klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Oy. Diri sa aton sa Iloilo, diri tupad gid lamang sa Robinson's Haro. Ang Robinson's Haro ya sigurado kita hindi mainit, wala maginot, di guba ila aircon. City proper to. Reklamo sila pero tiki-init ko na to para malas no itlog ni Will Talaron to. Ka-K5 Adria sa Robinson din namin yung aircon di Yes tupad gila sa may dalan E. Lopez ari diri sa may tupad sang Centro Birch International College diri makita ang klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center. And of course sa Pasig City ara sa may Salvador Street corner A Pani Street Barangay Poblacion Pasig City may libreng check-up da sa may Cosmart sa Banwasang Kalinog. Kag dito naman sa may Orbi Street, Barangay Baybay Norte sa Banwasang Miagaw. Puro na tanan may mga libre nga mga check-up. Basta gani nga may ara nga klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center, sigurado may ara na dira nga mga libre nga mga check-up mga ka-K5. Masyala ka mo to mga ka-K5 para magapabilin nga healthy lawas naton. Kinanglan adlaw-adlaw mag-inom kita klinika DTX 500 kag Mighty C.
mga ka-K5 para magapabilin nga resigurado nga ang ato sining alawas magapabilin nga healthy. Balikay kita dugay-dugay mga ka-K5 sa iban pa nga mga balita kag information ang aton nga oras. Alas 10:13. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera. Sa tagsa kapag tilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapag bugtaw, at yung lang nga panumdumon may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magbangon kang magluhog sa bago nga paglaon. Wala sang maya ay bisan anuman kabudlay, wala sang maya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa nangilipiyado ako ni Government Uy. Before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa to, ako sa 2-year na plan sa life ko. Dali ko nag-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa akin was ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay, magkapila sa tao na nagsalit sa akin. Panghihinaan, magdaluya lang, pero tuloy lang. Magpadayon sa akin. Yes, wala pa yan. Ubot nga magkaptanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarawan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 na tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dapot na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa kaadlaw na bayuhan ang tanan ng pagpangabudlay sa aktivisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sala. Isa ka kadalagnan, naging panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Miguel sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninguma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagnan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pinakatuig. Kabudlay, kalipay kag mga habilig nga handurawan. Kita, padayon nga mga hugpong, bangod wala sa payaay, bisan, anuman. Handa magpalangga, serbisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero.
mag-ihom sa bagong paglao. In behalf sa K5 News sa Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pag-work sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minhuy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makaako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minhuy. Rako nga mga lessons nga akon na panan, natunan, kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team no, sa K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko din no, ang tanan-tanan nga aton na agong K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Balik na mga ka-K5, diri sa aton nga pagpangalaga aton nga oras karon nakalabot kita sa 22 minutos na kaligad sa alas 10. Sa ato sini nga pagpangalagad, prober kita maghatag sang hustisya sa ato sini nga mga followers nga pa-shout out no sa mga naga-comment sa comment section sa K5 News FM Iloilo 88.7. Check na to na ang latest weather report nagikan sa aton nga Pag-asa Iloilo. Daw nagatulo-tulo naman ulan sa bungo.
Labante LPA ito daw ay naman to, no? Habagat siguro eh. Pero check na to ng latest weather report. Nagikan sa ating Pag-asa Iloilo. Kung naton karon si Engineer John Baron. Engineer John Baron sa latest nga weather report. Good evening and go ahead, sir. Hello sir, good evening. Kagkatunan mga kasalamati. Latest report naton sa Thursday, August 7, 2025. Based on nga latest nga update ang ginamonitor naton nga LPA kaya lang sang alas 8 sang gabi nasa kalayo na 75 kilometers west northwest sang Bacnotan, La Union. So nasa ano na siya no, nasa West Philippine Sea na siya. Actually pagwa na ni siya sa aton nga par and may high likelihood nga mag-develop sa isa ka bagyo. Meanwhile ang isa naton ka bagyo nga ginamonitor outside sang par nag-intensify pagid siya. So sa subong nasa tropical storm category na. Pero malayo pa man sa atong nasa 2,675 kilometers east of northern Luzon. So medyo babaw-babaw naman siya. Pero ginamonitor ta gini siya no kay possible na siya kung sulod sa par. Entry point na guro sa may upper right corner. Ang ato naman nga southwest monsoon padayon niya ang iyang epekto sa may Luzon, Visayas, kag sa Mindanao. So kung matingala kita nga nagayulan kung gabi kag medyo magalumon, dalain sa sang southwest monsoon. So expect na ang mga scattered rains and thunderstorm. Direction nga mga moderate ng slight to moderate nga coastal waters. Para sa temperature na to, 26 to 31 degrees Celsius. Ang adlaw, nagtunod 612 kinasang hapon magabot laki ni 539 buwas sa adjust. Ang meron nga latest weather update, ako si John Baron. Stay tuned sa mga latest weather updates and as always, stay safe out there. Thank you so much, Engineer John Baron. K5 News FM Kampiyon Report. Ay LPA kita mga ka K5 no, ang isa ka LPA nga gin report ni Engineer John Baron no sang Pag-asa Iloilo ara sa may nababaw nga porsyon sang west northwest no sang Bacnotan, La Union no. Waay naman ni tsansa nga makasulod sa aton sa park kay nagapakadto ni siya sa may West Philippine Sea no. Ara na sa gani sa may West Philippine Sea dapit no. Bochilingon dito sa pagkadto sa China. Tapos may isang may isang ginamonitor ang aton nga Pag-asa Iloilo ato sining Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration nga isa ka LPA sa nagligad pero subong nagdevelop ini ito into a tropical storm mga ka K5 ako nangin bagyo na pero malayo pa ini siya sa aton man no sa location niya is mga 2,675 kilometers east of northern Luzon. Mga 65 kilometers per hour ang iya sining hangin kag ang iya sining kalaparon no mga nagalab or gastines nung kabaskog no ang iyang kabaskogon is nagalabot sa 80 kilometers per hour and then ang iya sining movement is northwestward kag mga 10 kilometers per hour wo perti kahinay man niya iya sining lakat kag ini ginalantaw mga ka K5 sa ngato sining Pag-asa nga bisan medyo daw layo naman ang tsansa nga makaagi diri sa aton sa Pilipinas pero ginamonitor gihapon kay wala kag hindi mo masiguro no bagyo na siya nga daan and sasagwa pa ni sa sang Philippine Area of Responsibility dapit no mga 2,675 kilometers no sa may northern Luzon ang ini nga bagyo mga ka K5 and kung may nabatyagan kita nga pag-ulan-ulan ini tuga ini sang LPA hangin habagat nga muning naga-epekto diri sa Western Visayas na sa Luzon, Visayas kag Mindanao gid mismo ang ginalabot sa sining sang sining bagyo mga ka K5 pero malayo na daw layo na kuno pero kinanglanon bantayan tagyapon ka suno diri sa taga-Pag-asa kay hindi naton masiguro kay manti bagyo na ni siya hindi ni siya LPA o conformer LPA subong nangin tropical storm mga ka K5
Ayos. Wala, sige. Shout out tanay prober naton taon kagkuha ng situational report nagikan sa patrol. Pang shout out tanay ato sini nga mga followers, no? Sakay John Ray Kuyuka Paredes, may gabi. Sakay Shane Reyna Taghap Okanya. Good evening sila nga Sir John watching from Saudi Arabia. Sakay Hudlo Montana. Good evening lang Sir Idol June Kapulot. Good evening man. Sakay Hudlo Montana. Good evening Peter Standarte. Shout out man sakay Jovon Malunda. Shout out sakay GC Lelebeth Roma. Yeah, good evening Sir John, always listening here. Kalma lang, hindi sa giugtas mga senator, wala gid unity. Damo pwede obrahon para sa mga pumuluyo, pero ga-focus lang sila sa mga Duterte. Dapat tani, focus lang sila sa mga proyekto nga makapauswag sa Pilipinas. Shout out sa kay Remy Santiago and Jessica Sipi nga nagapamati subong. Thank you and God bless K5 News FM kag sa tanan. Okay. Sa kay Parkon si Kada Eduardo Jr., thank you for the hugs. Sa kay Man or Mon Arinal, good evening lang Idol Jonah. Good evening man. Sa kay Tito Cordova, good evening ka K5 John Kapulot. Sa kay Jojo Sidano, good evening man. John Lee Sarabia, good evening ka K5 John. Gapamati kami dia. Amo nang nami. Kay Christine Gardose, good evening. Alan Ski or Alan Sky. Sky ni Baldago. Ngayong gabi Idol Kapulot. The best gidman ikaw. Pa-shout out lang sa mga taga Bukidnon. Kay Tolentino Christopher, good evening Idol John. Mary Ricabar, good evening Sir John Alvaro Kapulot. Take care and stay safe and healthy. God bless you always and your family. Okay. Kay Florinda Cadavero, Marisalia Michelina, good evening man. Kay Angelo Celeste, good evening Sir John. Shout out diri sa akon asawa nga si Solima Celeste. Nagalantaw kami sa imo live subong. Ari kami sa Aldeguer. Sara, thanks. Good Sir John. Sa akon magulang gali da sa Kalinog, nagapamate manda sila sa K3 FM Kalinog nga si Nini Mera, Nini Ilin kag sa mga bata. Shout out sa inyo tanan dyan. Ayos. Kay Arman Bakugo ay shout out man. Michael Pauya Jan, shout out. Watching from Ungka. Kay Rumar Lampago Britannico, jaga ni Idol ang anay kapitan namon manog tapos doon iya term ga plano naman nga mapadalagan konsihal. Ate mo giman ang ilang estilo pagtapos ang kapitan mabalik na maliwat sa pagkakonsyal. Nami balik ko ka sa poder kay makapagusto ka lamon labi na kun eleksyon. Sa kay Mark Jan, yabaw mga gwa naman na ang mga dlagko ulo nga mga sa mga barangay eleksyon. Sir gawats kami diri sa Manila, galibog ang mga Tagalog, diri kon ano ang ginaistorya mo. Bahala sila da. Bahala na sila diya interpretar eh. Nga kung kita magkatuda sa Manila nga gahambal kita sa ilang nga mahiligay noon slaw. Why man? O hindi Blacky 500. Kita sila da sa mga Ilonggo eh kagambalon nga please interpret me. What is saying? Anong sinasabi niya? Hindi naman pwedeng magtagalog tayo dito. Kasi yung halos maraming audience dito sa Iloilo, mga Ilonggo, mga Hiligaynon, mga Ilonggo speaking, mga Hiligaynon speaking. Kaya nga Hiligaynon lang kami dito. Kung nakikinig kayo dyan ng mga Tagalog, hindi nyo maintindihan yung aming lingwahe, yung aming language, bahala na kayo dyan, tanong-tanong kayo dyan sa mga Ilonggo, marami din mga Ilonggo dyan, paki-interpret sa kanila o nila sa inyo, kung ano yung ibig sabihin ng sabihon ko.
Sakay May Panisales na, good evening sir, watching from Taiwan. Sakay Florenda Cadavero, good evening man. Sakay Emilita Montelibano Gonzales, good evening Idol John, watching from Parañaque City. Oh, ayun no, meron nga meron nga nanonood dyan sa Parañaque. Hindi lang dyan sa inyo. Sa Parañaque, meron din. Marami ding mga alog doon na nakikinig. Baka maintindihan nila tayo. Jesse James Garbelies, Idol, paayo-ayo lang danay trangkaso tae. Mati lang ta danay simo. Hello kay Jesse Garbelia. Garbelies gurni. Gapamati sa imo tagagabi sa Mansaya Lapos. Natrangkaso ka. Inom ka di tribayo kay para na sa trangkaso. Kinanglan makakas na automatic na taltal na yun ng trangkaso mo. Patiha lang ko bala kay hindi niya palapaw nga istorya kay ako gagamit ko sina. Bawas gani nga daw iguon ko sang trangkaso. Daw ginamatamat ako sipon nga puno pangatsin ako kay daw katol na tutunlan ko. Amo na sigurado na lamon ako na rin sang D3 Bio. Kay ang D3 Bio mga ka-K5 kuha na siya mong nang antiviral kag antibacterial. Bakterya malana kag mga virus kasulod sa lawas ta. Amo nagakatol tutunlan ta mga kuha na mga virus sang ginatawag naton nga kuan bla allergy. Ati kon matilawan nimo kag imna nimo sang D3 Bio labi na gid ko nang himuon nimo mag-inom ka sang D3 Bio. Kuan mo bla puson mo siya, kadton mo siya nga ang iyang unod bala mausap mo gid kag matulon mo gid kag maagi sa imo tutunlan ang iyang kuan ang virgin coconut oil. Sigurado patay ang mga virus. Tutuod ginaya. Testingibla kay amo nang akon ginahimo. Sa kay Marbor Kada, good evening man. JC Matias, mayong gabi Idol, Sir John. Watching from Tagaytay. Ayun no. Meron din tayong mga nagapakinig o tagapakinig listeners doon po sa Tagaytay. Tagalog din yan doon, di ba? Marami pala kayong nakikinig dyan sa amin eh. Kaya kayo na bahala mag-intindi ng aming mga lingwahe dito kasi that is our local dialect eh. Yun ang aming local dialect. Kaya mas maraming listeners po dito sa amin kaya hindi po kami magtagalog kasi meron din tayong mga listeners na mga Tagalog pero mas more on Ilonggo kasi marami dito sila lalo po dito sa Western Visayas. JC Matias, mayong gabi Idol Sir John watching from Tagaytay, okay? Sa kay Joseph Hordan, Kasgod PM, gawats lang kami dia, amo ng kampyon. Sa kay Jaya May, good evening Idol John Kapulo at sa K5 Iloilo, good evening man. Alfred Sayo, good evening. Rose Simpas, good evening. Stanley Valiente, good evening. Dindin de los Santos, good evening. Liz Tubisa di Pamalyo, good evening. Sa kay Laila Altilio Sofia Hirotse, good evening. Kay Christine Gardose, good evening man. Verna Salvilla, good evening. Ria Capanas, good evening. Sa tanan-tanan nga nagapamati, Rose Fajarito Chavez, good evening Sir John, watching and listening from Amman, Jordan. Sa kay Rose Fajarito Chavez, thank you. Banks PSG, thank you so much. Rodney Ciudad, thank you for watching. Florendo Cadavero and Florenda Cadavero and K5 Pase, good evening. And Edmar Liquinya, good evening da. Sa kay Rams Palik da. Sara, mga taga Sara, K5 UCPM Sara da, may gabi. Gusto mo daw? Kapasara ko. Kinanglan preparahan yung kikuda sang kuan ha. San ugalang hali sa istansya. K5 Andre, mag-day off gani naton pasara ta. Paano tato ano gani niyo ng sulungon tato si Rams. Si Rams sulungon tato. Bala is maninay mani daya bala daya kay siya masabat daya kay basta sulungon tato si Rams ha. K5 Rams. Sige, sa ato siling pagpangalagan may ka-K5, check na to ng sitwasyon na sa palibot sa siyudad sa Iloilo. Sino naka-standby si Bong? I-check na to may ka-K5 ang latest nga sitwasyon sa palibot sa siyudad sa Iloilo before kita hatag sa mga pila ka mga information kag magatag sa iban pa naton nga mga commercials. Di sa ato siling pagpangalagan.
check tanay ang sitwasyon sa palibot sa syudad. Daligid lang, no? Julie Alberca Gansya galida, shout out man sa kay Marlon Canha Casinio. Good evening and shout out sa kay John Ray Cuyuca Paredes. Shout out man sa kay Shane Reyna Taghap Ukanya. Shout out from Saudi Arabia sa kay Romelo Buon Bunda. Good evening Idol John, nagapamatigi kami diri sa mother ko nga si former Barangay Kagawad Melalin Lalin Bunda diri sa may Barangay Rima Rizal. Thank you Idol and God bless. Okay. Sa kay Hudlo Montana, problema kasi nga mga Tagalog hindi kumakain ng tae at saka bala. O gani, nya kaon ta bala, kaon tae. si Ligaya Rioyo. Good evening Idol, shout out kay Andre. Gani man ari na si Rams Paleko, sila nga dali ka mo de, may Bisaya kundi nga manok. Abaw ato na. Piho na kay 500. May naprepara to nga Bisaya ang manok si Rams Palik to sa may pase. Sa may pase, sa may Sara. Sige kadto mida. Dalo namon si K5 kwan ng John Titanoy. Upod kami kadto da. Masyar kami da Sara kay malagaw kami da. Nakaon ta Bisaya manok. Magdi-off lang namon, magdi-off lang. Di-off namon buwas mong Biyernes kag Sabado. Abaw. Sakay Emilita Montelibano Gonzales, siling niya Idol John, taga Iloilo ako sa Tansa Esperanza, mga utod ko. Pero sa Paranaque City ako naga-star. Kada gabi-gabi pamate ako si imo Idol. Okay. Ligay nun galito. Hari na mga K5, check naton sitwasyon sa palibot sa syudad sa Iloilo. Pud kita sa kay K5 Aaron Lloyd Rifoyo. K5 Aaron sa Kampiyon nga report, standby. K5 News FM Kampiyon Report. Mayang gabi hado. Maninoy, mayang gabi. Naumpawan ka na. Naumpawan na. Nakamaitisi na. Nakamaitisi na. Naka-D3 Bayo pa. Naka-D3 Bayo. Nakapamalas pa na yun. Tapos, nag-inom ka pa sang extend. Why na? Why na? Nangla na ma-extend ka pagin para nga mag-arangka pagin. No retreat, no surrender dayon basta maka-extend mo. Kasi paggalain sang pamatsyag ko Maninoy, apal ko, I shot return. Bow. Daw si General MacArthur ka ha. I shall return ha. Isa man lang gali kadlaw ang tayog ni Sipon ka ni Ubo no. Hindi kayang-kaya ni stress kag hindi kayang-kaya sang Sipon Ubo ang DTX 500 Klinika D3 Bayo kag may tisiya no. Plus extend po supplement for men pa. Ano yung magyan niya? Kinanglan nga pakondisyonon mo lawas mo kay mamasyar tato sa kay Rams Palik sa Sara. Kung si K5 Sir John Ditanoy blato sa Miagaw. Madala ba si madala ko to sa sang Manok Bisaya to yan ni Rams Palik iya mimi. Ambal ni Rams do. Maria Ihunis tiga po ni Santisimo. Teka mo sa sitwasyon sa palibot sa syudad ta? Kay 5 John, sitwasyon sa mong nagalabay na diri sa may barangay Tabukan, Mandurriao, kay 5 John. Mga kalabanan gid nga nagalabay sa dalan aton maplo at pandi kabiyay tricycle, may makita mga delivery driver naton mga cash. Si Miana man kay 5 John nga nagabiyay taxi.
Kag magluwas dira may mga bukas mga kanan-an diri ka K5 John nga kaangay isang ninagab na ka K5 John ninaga rin patahan sa Painit-init na kay daw ga ulan-ulan subong eh. yes, so ari yung bukas pa rin patahan isang kabukan sa pagkakamit namin na ninaga nila diri Adi dapit nang patahan da sa may tabukan man, di na dapit man. Diri na sa may urunhan sang Sirons lang nga dati nga parang yung pasarado ni ka K5 John. Oy nang dapit sa may Shelda. Yes, sa K5 John. Ay, oo, patahan gali ni Kwan ni Andres. Sus, kay Andres? Nikap, yes, sa K5 John. Ah, okay. Abi ko na iyan ni Choy Andres. Yara na sa patahan gali da sa Choy Andres mo, bukas pa na subong, da sa may tubang lang sang inang daw dako-dako, da nga wolf. Yes, pasulod na siya galing kay 5 John diri sa may pasulod na to ya, masulod ka ginadaya. Pero inayad ra niya sa kilid dalan lang. Yes, kinidala naman yung patahan ni sa Tabokan, sa Tubang Balay day Cap 5 John. Ah, Tubang Balay ni Kapwangwang. Wangwang ini si Wangwang na, Wangwang Montalibano, hindi bla mo na da. Yes, si Kapwangwang. Wang. Ay, pero Wangwang ah. Berarti ipit ni pre. Way barangay hall. Ha? Ang barangay nga way barangay hall. Gani man. Ay, grabe ipit ni Kapwangwang da sa mga kwan, sa mga butante. Hambal ni Kapwangwang yan, hindi nyo gipagbutuhon, is kapulot diya. Ay, kuntray ko ni Kapwangwang yaman. Ay, magkugila ano siya, pero... Galing man, hindi tamayaway tamimo, kay manti sunod lang sa samando, sang hari, yan mo. Don't worry ka pa. Langga tamang kagapon sa tanang mga kapitan nga ipit gid sa mga butante para hindi ko pagbutuhon. Don't you worry, plangga ko man kamo way kuya ga plano nga magbalo sa inyo. Ay ti, bala kamo di akong karmahon kamo hindi na nakon sala. Ambal ni way na ano niya, ambal ni ka K5 John amahan di tanoy ni Sergio Tan. Ubos na ko nung kanding, ang kanding di, kinanding na ko nung nabili. Rams Palik, why na tsansa ang kanding mo? Ang imo na na Bisaya nga manok. Dra na sa tabukan nga rin. Sulod ka mo pagkato, Mega World ning nagyan nyo na ya? O kon, pagkato, Mega World na niya. May damo pag mo salakyan sa Mega World ba? Yes, sa K5 John, ti mga maning oras, siya damo din napasunod sa K5 John. Oo. Damo kalanaan nga mga manami man mong sa may Mega World? Yes, damo na din ka K5 John. Magbas dira, ti ang aton yung mga kauturan, yung mga call center agents, iban ti managpasulod pala. Oo, kay damo gali sang mga call center agent, sa mga call centers mong. Yes, damo na din sa BPO company. Mga po nga oras mga iban duty na iban posible nagpapuli ka K5 John no kag magluwas dira miyara iya sa gyapon no sa mga sanakyan nga makita naton nga nilabay-labay kay ti makabig ni siyang access road sa K5 John alin kaya sa mulo pwede ka kadapos pa Mandurriao proper Paharo ka K5 John kag ti ang dala niya ini sa diri nga area ti matawhay na diri kung gusto mo ka K5 John nga maglago-laga magpuli pwede ka lang ka motor or ka bike ka K5 John kay gaulan-ulan way na subong gaulanaw pwede ka motor mo way na way ka K5 John nagaulan way ka taliti ka K5 John pero ang palibot duwala sang gawa hangin sa K5 John nga mabatyagan arap lang nga daw kapaang pero ang kahawaan o ko ng pangalan bakit mo nga daw nga nagpapula-pula siya bla nga daw hana ba nga mag taritsi o kung magulan sa K5 John pero Bochilingon may daw nagalusot man niya ang kasanag sang bulan pero kwan inang daw natabon-tabunan gawas ang galom daw man ang sitwasyon sa aton kalangitan subong. Yes, amo gid sa K5 John. Be? Ay oo. Kung imo makitaan ang ibabaw sang kalangitan, may makita ka man nga bituon kag bulan, pero ginalipdan sang galom
That's why nga may posibilidad nga magatulo ang ulan. Nami. Ikaw naman. Tudloan ta ka kay ikaw masunod nga manugdayaw diri sa kag mangin sikat nga manugdayaw sa bilog nga syudad kag probinsya sa Iloilo. Sige be, ikaw naman be. Ohahay, nanay. Bisan nga ang dalan matawhay. Mayara kapon sa K5 June nga takitan nga mga inday nagadaylay. Bisan ang gabi na was nakabat siya ginapangita sila sang ina nga nanay. Ang mga inday nga nagaladay-laday nga ginapangita sang nanay kun maglakat nagakiway-kiway ang ilang nga mga hawak nagaluay-luay daw kaangay sa sang kahoy nga kanaway. Ay kalainon kun imo pamatian apang manami gid man kun imo mapamatian K5 News FM sa tion sa kagabihon bangod ang tanan nga mga balita inyo mabatian magapalapit kag magahutik sa inyo mga dulunggan. Aragay. Kung imo libot-liboton ang syudad naton, ang Iloilo ara man gihapon, pero mga kabataan nga ginasaway sa mga ginikanan, hindi makitaan nga ara sa dalan, pero nagapulo panago lang pagkita sa mga barangay kapitan kag mga kapulisan, dahil nila panago sa mga tamburong o kundiin nga mga kakahuyan para sila makitaan, para nga sa ulihi pagwas hindi sila madakpan, marinambol naman naragay. Dapat himo ka sa mga amo nga mga estilo sa mga situation report para nga malingaw mo gid ang mga tagpalamati ta. Ayos. Tidi na ka mo subong. Sige be. Ikaw pa. Isa pa. One more. Ano? Doon na takbalo, doon na namin ang mga mamati sa imo. Bagay, mga amo ni abi inipronto samtang gambar ka dapat ang utok mo gadihon sini mo. Mugid. Ate sige di na kamo subong. Kag-5 John din nakita galabay sa may shortcut ni palapos sa barangay Dungon sa ako isang Dungon B kag-5 John. Ako kondre gani sa may kididi sang balay ni ex-mayor Jerry Treñas. Inang shortcut pasulod bra sa Mega World sa K5 John. Paliko kita diri sa natuo nga porsyon pasakop sa Dungon B ng barangay K5 John natunga sang barangay Dungon C kag Dungon B ang ining porsyon. Pero ining dalan ma-notice naton nga wala na siyang gawag din nga nagalinabay nga mga salakyan. Matawhay no kung gusto mo yang bike mga manewra. Mamuning oras sa K5 John ka may makitaan kita kung kaisa nga iban mga legal ng edad nga bike rin ang skilled do pampa-relax pa nila ka K5 John kung pang time nga mapaliwa-liwa para sila nga kaugalingon no mayara man nga grupo kung kaisa sang mga pamatanon iban niya mga scooter na mga motor iban hinay-hinay man dalaga nila no kanamit ang dalantawon nga nagaugyo na mga pamatanon pero kung isa man ng delikado kay kun hinay-hinay lang maggantakan sa motor mo may mga sabat may bilang mga ido mga layaw nga ido K5 John Port ka lang imo kung kisaya ba ang ipon sang ido ga malapit na sa mga batiyas kay kinalakat na nila K5 John gabrangisi na. Kaya muna kung kaisang ginahalinan sang disgrasya sang mga motor, sang mga salakyan kay tungod sini sang mga layaw nga mga ido nga nagapanglagas kung kaisabla matripingan nya kabla. Dungol man ang mga ido mo kung kisa ka pang tripping man mo. Kagin na ni K5 John. Tapos tapos ang may ginoptad kita nga drug bypass operation sa Atbalo natawag kita ligan ni Police Captain BG Dicen kita natapos na do kagahon na so
poy ka doon ka K5 John. Di may motor kita nga scooter mo ginawa naton. Tempo station dra sa may Socaribalo ginawa naton kay nay ka K5 John. So para bo ka K5 John may puti kag itom nga ido mo ginawa ta kinahinay way wala K5 nga magdalagan nga ido sila niya. Imbes sa K5 John nga magdagad ko pa diretso. Pasukat ko sa piyak kalsada gamihan ako bumunggo to sa may signage sa Coca-Cola nga welcome to blank store. Di makibot ka mong makibot ka siyempre amo na gani ka pang tripping man kung kisang ido mo. Tapos kung makita niya ka K5 John nga daw doon aksidente ka mo tat nang magplagyo balik sa ila to nga balibalay ka K5 John. Mga dungol no pang tripping gani. Trippingan kanila bla man do may matcha mo do may mga buot na mga ido mo trippingan kanila nga kuanon inang lagson nga trutagulon kag lagson hindi ka man na nila makagat kay matigad gadagan imo nga motor mo pero galing makibot ka lang bla. Mayara ko nakilala niya subong siya niya kadagabi siya ginatripingan mo ko ha niya labayan ta ka sa adlaw paglabay sa adlaw ara gi sila man pang lagson ka inang nagamotor gadlagan man sila mo. Ya kamo man tripingan ko kay balik ko sa inyo ginahimo nyo sakon. Lagyo man sila pro. Pero may ara sina nga dapat nga himuon ng aton nga gobyerno kay nga dako nga perwisyo ina ang ginahimo sa ato sini nga mga motorista. Hindi lang kay mga motorista kundi mga mga tawo nga nagalabay dai kag mga kabataan labi na ko mga kabataan nga makadtan da karon ti kabudlay nga daan makadtan kag may rabies na saya. Kung hindi ka lang imo yung maagapan dayon niya sang anti-rabies siya mapatay kay imo yung rabies. K5 Aron. Yes, amo gid ka K5 John. Kag amo na ang dapat kung may mga abyan sa mga pumuluyo ni kung may mga ido sila dito dapat siguro doon na ka K5 John na ma-secure nila kung isa timang witness naman ka K5 John iba nga nagadalas motor okay lang nga magapangama ng mga motorista kung gani tudlay na basi kung sa sobra kalikaw makasugata sila sang slakyan pag basi kung anong pamatabo sa mga driver ni sa motor ka K5 John. Mo man lang na kalabanan nga mga nagamotor hindi man na sila makagat sang ido kung maglagas sang ido hindi sila kakagat sa imo galing ang problema lang kay inang makibot kabla kay gulpi lang sila mga saruso nami drive mo tapos dugay gulpi ka lang patay. Di ikaw imo ya kuno siyempre makibot ka pagkibot mo matursi mo imo nga manubila pag tursi mo sa manubila mo di may lang kun hindi mag-easy lagan mo kung mag-easy gani kini mo makontrol motor mo kundi tumba ka hindi bla. Amo ginatabo dungol ni mga idog pang tripping mong amo na siya hindi kana nila makagat way ginay problema sa imo kun layo pa siya nga nagataghol na sa imo mas okay gid kay nga preparahan mo siya kay tikita mo na sa daan mong pero nang gulpi ka lang imo nga halin sa may kilid to tapos way mo sa makita tapos gulpi lang ara sa likod mo. Wala man masala ka gid. Amo na yung mag-tripping ang mga ido yagi 5 Aron. Tapos lagi pa John may ligad, tabi nakita mo ito nga drive sa motor. Hindi drive ng lagad niya. Galing kayo nag-tuhaw nga naman niya. Dugin na sa ruso, gin sa nabas yung driver. Mama! Mama! Gito mama. May araw pa niya. Papa! Okay. Ang lain lang da, kung bayaan mo motor mo ka maglagan turutudo. Amo na po basi ko ni drive sa motor drive sa ido ka K5 John pod like it. Nang malain da. So dapat ng gobyerno may hatag ng aksyon sini. Nga kinanglan na ubuson ni pang dakop ang mga layaw nga mga ido no kag ipangmultahan ang mga natag-iya sini kun way gani multang tag-iya dalon sa mga ila to nga dog pound kag saguro na lang may plano ko sinatani isang una mo nga magahimo sa ordinansa blang galing gamiti way mata nagdaog. So plano naman ang yapo na hindi ko lang pagsugid na kay kisugid ko na basi sundon para sa mga wala pulos ng mga konsyal da syudad.
Ang lain mga labay-labay to mong ilayaw prong mga ang mga para sa karaydan sa mga pumuluyo to nang pabayaan nila yo. Nami tani na plano ko sina sa inang mga layaw nga mga ido ni may mga plano tani ko sinimo kung nagdaog ko abi konsyal amo ni tani unahon ko nga dihon mo. Galing kay manti waay man mong sige lang nga tatlog tuig dasig lang na kabay pa sa 2028 madibinasan ta. K5 Aron? Yes, moged ka K5 John. Kabay pa. Ano mo man na chances. Kagkabay pa nga madula ng pagkanawong kwarta sang mga sang mga Ilonggo. Kung magsige-sige ni pagkanawong kwarta nila, why chance ta magdaog. Labi na gid ko may nagahingabot si imong hindi kagid pagpapungkoon, ate way kamimo. Ate sige. So far sa pangkabilugan nga situation report naton karon kay Pabaron anong sitwasyon sa palibot sa syudad. So far ang sitwasyon ta kay K5 John matawhay, wala sing gawagid nga mga insidente pa nga nagluntad sa K5 Zone. Temo na no, ang palibot naton may ara sa mga may police visibility, ang patrol sa kapulisan naton tira naglibot-libot yung bisa tira standby sa mga kanto nga medyo madulom kagagon niya mabasagan sa mga Ilonggo nga matawhay ang kag-safe sila sa Iloilo City. Kag K5 John, amiyad to ang sitwasyon nga nakuha naton diri sa may Iloilo City subong gabi. Ini nga sitwasyon nga dalog isang kaluan siyang may TC ang alkaline base nga vitamin C sarang gid nga papasok sa naton nga immune system kag nagapahiro sa naton nga lawas sa posible nga mga balatian. Ako naman si K5 Aron Refoyo para sa Kampiyon na Balita Serbisyo Publiko kang Kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Nabatian mga ka-K5 situational report nagikan sa Patrol Upod sa kay ka-K5 Aron Lloyd Refoyo. Nakadala sa aton oras in punto las 11 na diri sa ato sili nga pangalagad. Shout out anay sa kay Ria Capanas. Dira man sa kay Carilin Habian Salido Almogel. Niya Paridyon, good evening. Pa shout out sa kay Hado Mutantan hasta subong bugtaw pa kag nagahampang pa siya. Kag kay Parimo Bordoy kag pa shout out man sa grupo namon nga Guardians Tiger Rescue diri sa Palapala 2. Ayos ay tantan na be Yado, tulog na da. Sus gabi na ni Maria Ihunis man. Si Papa mo Bordoy kuan pa daw. Sa kay Suset Quijano, good evening idol, ari ko di sa Banwasang Maasin. Okay, sa mga taga Maasin da may gabi lang. Kay Ria Capanas, good evening man. Yada, sa kay Romel del Castillo, sila nga maninoy, basi magkadto ikaw diri sa Sara, pamasyar man di sa amon, nga sa Pusadas, kay Ondoy del Castillo, nga ang una nga nag-ubra sang tura-tura, nga ginagamit subong sang aton mga mangunguma sang Sara kag San Dionisio. Bawoo, asya gigiling pinakauna nga naghimo sila sang tura-tura. Wow, mayo gid. Nablang hand tractor bla, no, hindi bla mo ng tura-tura nga ginagamit na ding may sang mga mangunguma naton. Okay. Sa kay Arman Bako Guay, liya mo gid na sila Sir John, ya ang ido gapang tripping gid. Kay Mary Ricabar, may gabi da. Sa kay Mary Ricabar, hello and good evening. Thank you for watching. Sa kay Jan Siging Panagiton, good evening Idol and Sir John. Good evening. Okay, ayos, wala sige. Sa aton nga pagpanumbalik, iban pa nga mga balita kay informasyon nagikan na sa ato sini nga mga K5 reporters. Mga detalye na sa mga balita na tipon sa aton nga mga K5 reporters diri sa aton nga pagpangalaga. Ang mga balita nga inyo batalang builog na nga ginadulong sa inyo sa Kalwan sang Klinika D3 Bio, the antiviral, antibacterial specialist. Naga-star ka bala sa balahaon kag matubig nga lugar nga paborito balayan sang mga lamok, taas balay mo hilanat,
may kaupod nga pagsakit sang ulo, may pagsuka para nakit sang kalawasan, may naobserbahan ka bala nga mga nagapula-pula nga rashes nga nagatubo sa imuya o kung sa dughan. Ini mga ka-K5 ang may posibilidad na patimaan na ina nga ikaw ang naigo na sang sintomas sang dengue, no? So gani mag D3 Bio ka. Nga kay ang D3 Bio ang isa ka food supplement nga ginhimo gikan sa cold pressed extra virgin coconut oil kag D3 Bio mga ka-K5 nga pareho may maayo nga mga nga natural antimicrobial properties. Ilabi na batok sa mga virus pareho sang dengue. Ang medium chain triglycerides nga halin sa cold pressed extra virgin coconut oil nga parte sang D3 Bio ang ginahimo sang lawas into monoglyceride. Kag isa na diri ang ginatawag naton nga monolaurin. Ang monolaurin mga ka-K5 ang nga halin sa D3 Bio ang gina-consider nga pinaka-epektibo kag pinaka-kusog, no? Nga natural microbial sa ato sini nga palibot. Ginapa nami sang D3 Bio pinagi sa MCT o kon medium chain triglycerides ang absorption sa pag-usar sang vitamin K sa aton nga lawas. Kag ang vitamin K sa inisya ka fat soluble vitamin nga nagapugong sa sobrang nga bleeding o pagdugo kung ikaw ang ginadengge. Kag ginapanami mas ang D3 Bio ang absorption sang mineral nga calcium nga nagabulig sa proseso nga platelet aggregation nga nagabulig man agud nga malikaw ang lawas naton sa bleeding kung ikaw na impiktar na sang dengue. So gani sa aton nga mga kauturan na tinduan naton og saran para hindi pagbalayan sang lamok nga nagadala sang dengue virus. Kinanglan likawan nga mag-stock sang tubig nga wala sang taklob sa aton balay kag mag D3 Bio the superfood supplement para layo kita sa dengue. Kung gusto nyo nga mag-ayo, mag-klinika D3 Bio. Ang aton nga oras alas 11:05. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin na nais marating, sa bawat boses na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May so-so! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5
ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Eljan Castaño, the Network Operations Manager para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Reyes Teja Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampyon nga istasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alang sa kampyon ng estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa kampyon ng istasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. At Tacloban City para ang kampyong estasyon, K5 News FM. Sa Northern Negros para sa kampyon ng istasyon, K5 News FM. Sa Kalibo para sa kampyon ng istasyon, K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa kampyong ng istasyon, K5 News FM. Halin rigyan sa probinsya kang Antique where the mountains meet the sea para sa kampyon nga istasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz para sa kampyon nga istasyon, K5 News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balit ng drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y magpapawaw. Para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Ana, nawintingan ako, asawa! Ako man pala, ako gani, tinuig na ang pinakas ko, nagugana! Pirmi kapoy ang pana, pirmi wala gana, kinahanglan niya sang bag-o. Bago nga asawa? Bag-o nga suplemento. Extend Food Supplement for Men para kusog, ganado, kaghanda, pirmi sa laban. May maka kag lavahuaska, natural nga pampagana kag pampabaskog. Extend Food Supplement for Men. Bakal na sa mga butika. Hiring kami! Hiring kami! K5 News FM Iloilo 88.7 is looking for news writer. Must be at least 18 years old.
household. Must have a degree in journalism, communications, English, or a related field. Previous experience in writing for news or media outlets is an advantage but not required. Must have the ability to meet tight deadlines and work under pressure with exceptional writing and editing skills, emphasizing accuracy, clarity, and engagement. Strong attention to detail and the ability to fact-check content. Must have knowledge of digital media platforms and social media trends. Able to adapt writing style for different types of stories and with strong organizational and time management skills. Send your CV or resume to careers.k5newsfm@gmail.com. Be a part of the most trusted and fastest growing News FM network in the country. Apply na ka K5. D3 Bio. Ako si Karen, kadamo gid sang akon hair fall, indi manami ang akon nga kutis. Nagtry ako tumar sang D3 Bio kag naghining akon buhok kag nagkinis ang akon kutis. D3 Bio. Ang D3 nga may visyo. Ang visyo nga may D3. K5. News FM. K5. News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Kabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalaga naton nga oras karon nakalabor kita sa 14 minutos na kaligad sa alas 11. This time check na naton karon ang mga detalye na sa mga balita na tipon sa aton nga patrol. Now naton karon mga detalye na sa mga balita upon kita kay ka-K5 Aaron Lloyd Rifoy. K5 Aaron sa Kampiyon nga report. Stand by! K5 News FM. Kampiyon report. Zone sa drug diversity sa Zone 4, Barangay Rosilo, Lapas sa alas 12 at hapon sa Kalahon, Paso sa East. So din sa K5 Zone, ang subject ang masyagas Toto Banjo, 35 anyos, temporaryong nakatiner sa nasabit na lugar, kag tumandukit ng Concepcion, Iloilo. So kay Bruce Captain Jeff Delgado, ang OIT sa Kapas Police Station, nabaklan sa survivor ng subject sa isa ka plastic stay sa affected Cebu, gamit ang 1,000 pesos nga paibasman. Na-recover dugang sa iya ang 5 pagid ka plastic ka K5 sa illegal nga droga, nagabugat sa pulo ka gramos kag 68,000 pesos sa market value. Karon na iya na sa K5 sa Police Station 2, kaso nga paglalapas sa Republican ng 165 ako ng comprehensive dangerous drug sa 2002 ang kinakapang sa arestado. Sa piyakot nga balita, ang ining nahnungod sa nagluntad nga robbery sa Sitio Bubog, Barangay Salvacion, Nueva Valencia, Guimaras, sa Agosto 6, kung sa daing K5 na aresto ang suspect kag napasag araman sang kaso ka K5 John. Ang suspect amo si alias John, 19 anyos, ka residente sa temporaryo nagatiner sa barangay Lanipe, Nueva Valencia, kag residente gid sa barangay Kabalagnan, Nueva Valencia, Guimaras. Sandig sa konsulo kay Police Captain Kevin Rosobejas, ang YC sa Nueva Valencia MPS, pasado ra sa isang Agosto 6 sa report sa tag-iya kung sariin na iba niya nga gupa na ang human sa kahoy nga dingding sa likod sang iya nga store. Gin-review niya ka kay Percho ng CCTV kag diri nakitaan ang tao nga naka-hoodie jacket nga nangawat sang mga kinahas sa sigarilyo kag kwarta. Gariyon man sa kay Percho report sang tag-iya sa official sa barangay kag ginpadangat sa pulis sa diin diri na nasabit pa nga adlaw nato mo ng suspect, pinaagi sa mga witnesses kay tungod sa iya nga nail polish nga color itom. Nagako naman ang suspect kay Fred John sa nahimo nga krimen kay gintudlo man sini ang kinawat nga mga sigarilyo kag sitilyo kay nga kinubong sa duta sa isa ka bakante nga lote. Pahayag pa sa ginamanta 15 mil kon 20 mil pesos ang balor sa items ng kwarta ang ginkawat sa suspect. Pahayag pa ginako man sang suspect kasaman ang nag-ransack sa among nga stores sa Hulyo 26 nga tuig pero sa barangay lang gin-report sang tag-iya kay Ferguson. Sa panaton ka balita ining ginapahayag
inapahayag duha ka mga hinablos ni PDEA identified drug group leader nga si Richard Prevendido kag isa pa ka individual arestado sa drug bypass operation sa Banwasang Santa Barbara. Arestado ang duha ka hinablos ng Philippine Drug Enforcement Unit 6 o kung PDEA 6 identified drug group leader na si Richard Prevendido kung alias Buang. Ang tapak individual arestado sa drug bypass operation sa Barangay Zone 2, Rodriguez, Santa Barbara, Iloilo, alas 7:37 subong nga gabi, kati 5 June. Arestado ang mosanday alias Rick, 32 anyos, alias Madre, 40 anyos, amo ni sila maghinablos ni Prevendido, si alias Cristel, 39 anyos, kaglonsay residente ni sa Barangay Bakhaw, Mandriao. Sandig sa ipon nga pa naton sa RPNU 6 na bakla na mga arestado sa isa ka plastic sachet sa nga suspected sa bunga may 20 pesos nga bypass money. Na-recover dugang ang wala pagkait ka mga plastics ng illegal nga droga, kargabugat ng 230 grams, kag 1,554,000 pesos ang market value. Base madali. Ginahimo nila kay 5 June nga para naguan, kag ginatransaksyonan ang nasambit nga lugar. Dugang pa kay 5 June, anay nga may kaso ang tatlo sa illegal nga droga. Katong preso na sila sa may Santa Barbara Municipal Police Station pag nagapangatubang sang kaso sa Republic Act 9165. Kag kay 5 June, amo yan to mga balitang nakuha naton diri sa may syudad o kon probinsya man sang Iloilo. Kag ini nga mga balita ginadulong sang kaluan sang extend food supplement ferment. Sinanggit kinaga pa namin sa aton o performance sa kanya malipay si Mrs. Kagrega pa namin sa aton nga blood circulation. Kanya ginapahilway ang aton nga korason sa posible nga mga baratian. Ako naman si K5 Aaron Refoyo para sa kampiyon na balita serbisyo publiko kang Karingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Nabatian mga detalye na sa mga balita nagikan kay K5 Aaron Lloyd Rifoyo. Nakadala sa aton oras 20 minutos na nakaligad sa alas 11. This time sa iluhan naton ang iban pa nga mga balita mga informasyon. Nagikan naman kay K5 Kim Kaluyo. Hindi may kang tanan sa report nga 3,000 ka mga minimum wage earners sa Western Visayas naka-avail sang 20 pesos kada kilo nga bugas kuno suno sa taga Department of Labor and Employment Region 6. Ayaring mga detalye sa mga balita mga K5. I-check natin ini ang mga detalye sa mga balita upod kita sa kay K5 Kim Kaluyo. Robert Sina ginatamyaw gali sang mayong gabi si Leonardo B. Hisuan Jr. sang Barangay Palagon Pavia sa kay Leonardo Bihisuan Jr. da mayong gabigid sa kay Lori Abadonio de la Cruz, good evening man, sa kay Tristan Wyatt Gulay mayong gabi kag sa kay Jan Siging Panagiton. Okay, sa kay Arman Bakugo ay mayong gabi man natabasa ko na gali ni ayos. So sige samtang arana samtang okay. Ara na, check na nato ang mga detalye sa mga balita upod kita kay K5 Kim Kaloy. K5 Kim sa Kampiyon nga report. Stand by! K5 News FM. Kampiyon Report. Naglabot na sa 3,000 o kon 3,000 ka K5 doon ka mga minimum wage earners diri sa bahin niya sa Western Visayas ang naka-avail o kung nakabakal sa siring 20 pesos kada kilo nga bugas sa idalom sang benting o kung benteng bigas meron na o kung BBM program as of July 31. According diri sa data sang Department of Labor and Employment o kung Dole Region 6, yara sa 365 ka empleyado ang naka-avail sa Mayaklan, 285 sa Antique, 890 sa Capiz, 535 sa Guimaras, kag 885 naman sa Iloilo. Ang diri kay 5 doon, no, kung may pamangkot kung paano ni maka-avail, according din sa Dole Region 6, ang employers o kung ang kumpanya, amo ni sila ang mag-request no, kay 5 doon, agad nga maka-avail ang ilang mga empleyado sang barato nga bugas.
Bali ang himuon sa mga employer o kunining mga kumpanya kag K5 June ang mag-enter sila into Memorandum of Agreement o kon MOA sa Food Terminal Incorporated o kon FTI kag mag-submit sa sining purchase order kung sa diin nabutang kon pila o kon ano kadamuon sang bugas ang kinahanglanon kag ining authority to withdraw. Iga-facilitate naman ini sa mga field offices sang Department of Labor and Employment o kon DOLE kag ang FTI naman ang magapakig-angot sa National Food Authority o kon NFA. Sa tion nga mayara sang authority o kon aprobado na sang NFA, mahimo na ini nga kuwaon ang gin-request nga bugas sa K5 June. Iyara naman sa 10 kilo per person o per employee ang ma-avail sa kada bulan sa K5 June. Sari, based diri sa terms and conditions sa MOA, kiranglan naman nga bayaran sa sulod sa katlo-kadlaw hubalin sang pagkabaton sa sining bugas kay K5 June. And according din sa Dolly Region 6, kalidad man ko o kung quality manining bugas sa idalom sang BBM program bangod produkto ini sa mga local farmers naton diri sa may Western Visayas. Okay. Medyo nagsakit lang tutundlan kasi pa yun. Sige lang, okay lang. Amo gina, normal gina. Imni lang, may tisi. Nagkaon ko bisang maninit ito rin naman. May kalamay. Ti daw. Nagsang ito man. Nagpilit gali ang mani. Kalamay. Kamamati na si Tita Ren nga mapa sa may Rizal Lapos kag tawag na kay Ma'am Maymay kag kay Ma'am Kay dire si Mami Immaculada pamati man dire kag upo dire sa kay Sir Cliff Acosta ka K5 John batyagan ko bisan medyo dugay-dugay ko na ganun yung kaon kapilit. Pero amo na ang mga detalye kag impormasyon naton nagikan sa Dollar Region 6. So po dire si Patrol sa K5 Makoy SPH. Ako naman si K5 Kimon Tanyo Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Nabatian mga ka-K5 detalye sang mga balita nagikan na kay K5 Kim Kaluyo nakadala sa aton nga oras 25 minutos na nakaligad sa alas 11. Samtang sa ilo kita sa mga balita naman nagikan kay K5 Alex Escalante nagikan sa Iloilo Provincial Capital. 12,500 ka mga delegado sa Iloilo Liga Day sa 2025 ginapaabot. Yari mga detalye sa mga balita upod kita kay K5 Alex Escalante. K5 News FM. Kampiyon Report. Magadangat ka K5 June sa 12,500 ka mga delegado ang ginapaabot nga magkadto sa Iloilo Liga Day 2025 sa palabuton ng Agosto 24. Suno kay Iloilo Liga ng mga barangay President Amalia Dibuque, mangining grande ang kahiwatan bangod nga mas na preparahan ini subong nga tuig kumpara sang nagligad nga tuig. Dugang pa niya mas manamo na subong ang ginalauman nga magtambong sa kahiwatan nga kung ikumpara mo sa nagligad nga tuig, yara lang sa 12,000 ka mga delegates. Angot diri hiwato ng event sa Iloilo Sports Complex kag ini ang pagauptan man sang pila ka mga opisyal sa nga probinsya sang Iloilo. Ang ini nga balitang nadulong sa inyo sa DTX 500 food supplement agud makalikaw sa cancer, diabetes, hypertension kag iban pa nga mga sakit. Ako si K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Samtang sa ilo kita sa mga balita naman nagikan kay K5 Jenny Kauyunan nagikan sa Iloilo City Hall. Sangguniang kabataan may ginahanda na kuno nga mga programa para sa mga kabataan sa Iloilo City. Ate kabay pa nga mangin maayo niya. Kabay pa makabuhin-buhin ini sa mga pag-ugtas sa mga kabataan subong. Yari mga detalye sa mga balita. Opo na kita kay K5 Jenny Kauyunan. K5 News FM. Kampiyon Report.
Kay K5 June, may mga nakalatag nga proyekto kag programa ang Sangguniang Kabataan para sa mga pamatanon diri sa may Iloilo City. Suno kay Sangguniang Kabataan President Gilma Implica nga may mga nakahanda sila nga mga programa para sa pagpasanyog sang pamatanon sa Iloilo City kadungan man sang selebrasyon sang Linggo ng Kabataan sa bunga bulan sang Agosto. Lakip sa mga tutukan nga programa sang SK kay K5 June amo ang sektor sang edukasyon, sports kag health. Sa diin magapatigayon sila ka K5 June sang symposium para sa anti-drugs, anti-smoking kag mental health programs. Nag-allocate man K5 June sang pondo para sa pagpasanyog sang sports development sa syudad. Mayra man K5 June sang ihatag nga school assistance para sa mga kubos nga estudyante o kun indigent. Samtang magapadayon man K5 June ang leadership training sang SK kaupod ang West Visayas State University Students Alliance o kun youth leaders. Ang mga nasambit nga programa ka K5 June ang pila lamang sa mga programa sang Sangguniang Kabataan Iloilo City para sa mga pamatanon na good malikaw ang mga ini mag-ubra sa mga malain nga buluhaton kasudman sang asod-asod na kinagabong nga ginakaulamiran sa mga kabataan. Kagini nga balita ang yadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Nakakapikanana ka detox ka pa. Report na gikan sa Iloilo City. Ni si K5, Jenny Kauyunan para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Sa ilo kita mga ka-K5 sa katapusan nga balita nagika naman kay K5 Karen Badilla, Iloilo City Police Station 8. Padayon ang backtracking sa dalan nga posible ginlabayan sang mga suspect sa hold-up incident sa distrito sang Lapos. Yari mga detalye sa mga balita upod kita kay K5 Karen Badilla. K5 News FM. Kampiyon Report. K5 June padayon ang backtracking sang Iloilo City Police Station 8 o kon ICPS 8 sa mga dalan nga posible ginlabyan sa mga suspects sa nagluntad nga hold-up incident dito sa may barangay Lubok sa distrito sang Lapos sang Agosto 4 sang hapon. Kag sa interview naton kay Police Captain Lester Oliveros ang hepe sang Iloilo City Police Station 8 ginpahayag sa ni K5 June nga ang locator sang cellphone sang biktima nga nataban sang suspect ang yara sa apang wala ni ginbuyagyag sang hepe kung sa diin gid nga lugar sa amoya nga distrito K5 June no kag sa subong ginalantaw sa gihapon sang aton nga kapulisan nga motibo amo ang hold up kag duha ang suspect K5 June no pero wala sa gihapon sang identity kung madumduman nga matransaksyon kon tani ang biktima sa mga suspect sa pagbaligya sang alahas apang nagkondisyon ni ang isa ka suspect K5 June nga dito sila sa Lubok makitaay bangod nga dito siya nagatrabaho sa isa ka warehouse K5 June. Kag pagkaabot sang victim, kag sang nagkitaay na ni sila sang suspect, ginagaw sang mga ining duha ka lalaki ang bag sang biktima K5 June nga may unod nga alahas nga nagabalor sang 148,000 pesos, wallet nga may unod nga 2,000 pesos kag iban pa kag nagdalaga naman ni ang biktima K5 June para magpangayo kung tani iya sang bulig matapos nga gintiro sang suspect ang ruida sang iyang motorsiklo. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga ka-K5, healthy coffee ini nga nagahatag ya sang maayo nga benepisyo sa aton nga lawas bangod sa natural and organic ingredients kaangay sang ampalaya, chia seeds kag de-sugared sugarcane extract. Ini si K5 Karen Badilla para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Ayos, sakay inang Leonardo B. Hisuan Jr. niya, budlay gari idol ko John kon layo ka sa luwag, kaluluoy gid man ang mga pigado, ano pa? K5. Wait tamay mo kay sige lang suppose diti damo man ta sa mabulig tani sinyo dai galing kiti ara dito ka mo kadto sa mga may puder nga pulungko subong blang mga konsyal to law katuoy nyo to kag pangawian nyo bulig. Ang mga nagapangayo lang bulig sa akon niya kun ang ginapangayo nga bulig parte abi sa mga daw medyo stagnant na si ay manoy nyo
may ibuli ko da sa inyo. Inom kamo sang extend food supplement for men para nga magbalik naman ang pag-ursa sang putro di kabayo nyo da. Kung parte na sa mga problema nyo, parte sa mga pamigado na, hindi man na naman, inyo man nasala ng mga, nga mga pigado da kay kada chimpo eleksyon na paminsan nyo, kwarta man lang mo. Ariyo extend food supplement for men, may kagklavo-was ka nga nagabulig ini, mga ka-K5 para sa panami sang blood circulation, kag lakip na paghatag sang dugang extra energy sa aton nga lawas. That's why nagabalik sa hoben ang aton nga performance. So gani, ano pang naulat nyo? Extend food supplement for men, bakla sa mga butika kag sa tanan nga mga klinika de alternatibo medisina and wellness center ni Doc Ramil Oy. Well, kita tiyempo mga ka-K5 di sa ato sila nga pagpangalag ni kita sa Domingo. Kay day off namon K5 Andre buwas kag hasta sa Sabado. Yes, yo! Duwan man kadlaw amon lagaw. Woohoo! Duwan man kadlaw paway namon. Yehey! Sa ngalan sang bilog nga persa sang K5 News FM Iloilo, ako naman yung ka-K5 John Aluhado Kapulot para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa